This trip is brought to you by Mercy Pasalubong, Tanan Manamit. Basta sila muna nga gimmick kay para hindi ano. Ini tayo. Bala daw ang kapitan tae. May mataas nga hill nga overlooking sa kabukiran kag baybayon siyang kawayan, kag ara lang sa barangay poblasyon, town proper. Lakata, road trip ta pa kawayan, kag diskubriyon ta ini. Isa ang banwa sa kawayan sa mga lugar nga may matahong nga kabukiran kag baybayon. Ang manami pagid kay kadamo pa sang wala masyadong ma-discover nga mga site diri. Pinaagi sa page nga Discover Kawayan, natagaan kami sa listahan sa mga hapos lang tatuan nga mga lugar sa ilang banwa. From Bacolod City, mga 3 oras ang drive pa Kawayan. Paglapot sa barangay poblasyon sa Siningabanga, pa-left ka na, pasaka sa Abaca Cafe. Naguna kami anay sa Abaca para makakaon. Sa barangay Abaca na ininahamtang sa unan lang sa poblasyon. Medyo tigpalanaga na. Pag-abot namon so lamon anay para may energy. Samtang nagahulat sa pagkaon, gin-explore namon anay ang cafe kag matahong good man ang gina-offer niya nga view. Tapos kaon, ginpangita na namon ang ginatawag nila nga Ulihaw Hill. Lapaw na kami gali-gani, nagbalik kami liwat. May mga bungyod nga malabyan sa wala kag tuo. Ang ini sa tuo kun halin sa Abaca, overlooking sa mountain ranges. Kag sa unahan lang sini, amo naman ang mataas kag mas matahom nga view. Talaklaron pero hindi amo sila nakakapoy. By the way, private lot ni ha. May caretaker sa idalom. Naglisensya na kami kay Manong nga ma-shoot kami sang video kadali. Makita mo gani ang mga manukan sa bungyod, amo na ina. Gamay nga effort pasaka, malapot mo na ang ibabaw. Okay, amo na rin siya ang peak sang ginatawag nila nga Ulihaw Hill. Part pa siya bali sang barangay poblasyon dari sa Banwa sang Kawayan. Anami sa iya, overlooking ka sa Banwa, sa left mo, bye-bye. Sa tuo mo naman yung side, kabukiran sa Kawayan.
May imagine ako yung kalakalapat sa kabukiran sa kawayan kung ano katahom sang view kun. Ari ka na, diri sa ibabaw. Ari tandaan ta ha, magbisita gani sa mga amo sini klase nga lugar, palihog lang kung ano man nga bagay o kung sagbot nga gindala mo sa babaw, dal aman pauli. Wala ka man sang may kuhaon sa ibabaw, kundi photos lang kag video. Dali lagid, dumiakig haw. Kalain tulog sa akon. Daw, hindi igor na mapalapit. Kanami sa pagka-plastar sang hill, makita mo ang town proper sang kawayan, makita mo man ang kabutiran, pati na ang baybay. Natingala ko nga wala ko ni mayoging kapoy sa sininga trip haw. Ang sabat gali, ara sa panaog. Kung ara ka sa ibabaw, medyo gilulan tawon sa idalom. Isa mo lang kadanlog, baw, rikta kagid bulid-bulid sa idalom. Kung tambo ka pagidbi nga wala masyado balance, hay ambot na lang. Ano ang gad-gad nga masaka gid. Sige lang, wala naman ko choice kundi manaog. Igod bahala na da. Kubla mo na para makita mo ako nagyan. Ito na si Kuya Kim. Puro guide kayo sa muna ya. Delikado na nangyari niya. Kulang ang paklang. Slide ka na. Sakit, paklang. Di ko naman takilid na flashlight na mo na nagbang posisyon. Di mo kailangan mo yan, malala mo, wait mo akong... Hindi, diri ka mo ka ganito ka. Kasalan, lawas ko sa akon nga, Juan. Meg, diri pa mo na blamigaw. Ay mo bla, wait, pakadto dyan pun pasakaw. Mati ba sa akong bla, kayo mong tiner ko alin sa una ya? Tama mo na blamigaw. Meg. Na, dira ang wait mo dito pakadto dyan pun. Basta sila mo na nga, gimig kayo para hindi ano. Ini tayo. Bahala daw ang kapitan tae. Kakas ko na ang iyang. Na? Bitat? Ah? Bato, maglalapakan ko na. Ang imo ba, galong eh. Guys, nagtako mo di Jigan Tigros. Guys, grabe, nakabudlag ako. Kaya, Meg. Katamat lang. Mahapa na lang kuya din nyo kung... Hindi na, mirano ulit. Kama nga. Fire. Okay. Dala lang, agis sa may ilam mo na. Dire, oh. Oo. Ano pong yapot sa ano daw ah? Sa... Ang tunog na? Sa hindi man makapugong sa akong ano. Kasi yung nakapulog na katiwa. Para man si Oseo ah. Nabis.
matawag na Ay, di malipak na ko yung yata, no? Itiklod ako na karon no. Ano na diyo? Ah, okay. Ni ka pa naogid man, pero hindi ko malipatan ang experience. Basi ka mo ya, anad ka mo sa sakaay, wala gina problema. Ako ya shadow lagi ko ya kabugat kag kanerbyoso pa. Ni kay balo ko mo bala, nga diri sa Kawayan, may ara man sila sa mga cave. Naghapit kami sa malapit lang nga kuweba sa higad lang sang dalan sa barangay Kaliling. Ini ang ginatawag sa Municipal Environment and Natural Resources Office nga Bat Cave. Kay libo-libo ka mga bats ang ara sa sulod. Wala karudlaan, nagsaka bagit, pero ari 5 minutes lang niya ha. Ang mga kabayinan nga nagapanghimo sang nipa ang nag-guide sa amon. Layo pa, mabatian mo na ang mga aligit-it. Masimutan mo man. Nagduaw na kami makadali sa cave. Kag nagbiya kay hindi kami gusto nga magdisturbo sila. Pag ginatudlo pag sila sa amon nga busay pero hapon na. Basi madulman sa dalan kag maayawan ko balaho. Reserve for future tripping pa Kawayan ah. As in damo-damo gid sang kalagtuan sa Kawayan. Kung hindi lang mahal ang krudo nami balik-balikan permi. Pero worth it man ah. Pero sige lang, daso naman. Di bala ka damo pang sa mga matahom nga lugar diri sa Negros nga wala pa naton ma-explore ginahulat na gid ang aton nga panahon. Kag anis kita magbiyahe sa mga malagyo nga lugar, una-unta na diri sa aton sa Negros. Let's support local. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang mong Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kung ang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!